news. Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May maka at lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. Uy! Si Roro Madrid with lift! All days to work! Lift mo diyan! Gamers sa gabi! Lift mo diyan! Hang out with tropa! Lift mo diyan! Lift! Bagong nga drink para dira. Make B3 zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lift mo diyan! Biskan anong amon, silip lang saligan. Lift mo diyan! Lift mode na yan! Lift mode na yan! D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. May family history ba na kamuos ng diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500. Nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhan. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdum
tumbo ang akon sugar kay mayara inigali ngasang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ako si Edinil Panaligan sa Barangay Lapus Norte, Iloilo City, 31 years old, isa ka spa therapist kag receptionist. Anong katuig na sa trabaho nga ini kag syempre, parte sang akong trabaho ang kakapoy kag palamuypoy sang akong kalawasan. Base sa personal ko nga experience, ang resistensya ko kontra sa sakit ay nagaka-compromise. Kinanglan ko nga maging mabaskog kag makaubra adlaw-adlaw para sa pamilya ko. Labi na gid nga ako ang nag-aalaga sa amon anak sa aga kag nagihikot sang mga hilimuon sa balay. Nagainom ako sang multivitamins kag mineral nga Centrum Advance kag nabatyagan ko nga hindi ako dali-dali magmasakit. Nabalaan ko man nga madamo pa ini sang iban nga benefits sa bilog nga lawas. Nagabulig ini sa heart health kag sa health sang aton mga mata. Makita sa ingredients ini nga kompleto ini from A to Z. Paupod ang pagkaon sa insakto kag regular nga exercise. Mahambal ko nga, dako nga bulig sa akon ang Centrum Advance. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi. Masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa may TC, grabing epekto. Inuras lang. Nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga. Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Huwebes, Nobyembre 27, 2025. Manayanaya ang panahon sa siyudad sang Iloilo, 25 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500 with Ampalaya Libs kag D-Sugared sugarcane extract. Nagatap na sa diabetes, hypertension kag cancer. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidant.
The story of the day. The story of the day. Presidente Marcos Jr. ginbuyagyag kagintuyo nga pahugon sang kampo ni anay Congressman Elizalde Co. Sa balita lokal, 85 ka mga balay sa Western Visayas naguba bangod sa Bagyo Verbena. 20,000 ka tawo ginapaabot nga magpasakop sa protesta bato korupsyon sa syudad sa Iloilo sa Nobyembre 30. Balita regional crime rate sa Capiz nagataas. Sa K5 Network News, partido ng malinis na gobyerno paghiwas ang rally sa Subic, Zambales. Sa balita national, 12 billion pesos nga assets ni Yazaldi Co. gin-freeze na sang gobyerno. 8 ka contractor sa flood control projects ginrekomenda sang DPWH kag ICI nga kasuhan. Balita international, 13 ka mga tawo patay sa sunog sa Hong Kong. Balitang negosyo, moratorium sa importation sang molasses gin-extend sang Department of Agriculture. Balita sa hinampang, Filipino gymnast nga si Eldrew Yulo magahanas sa Japan. Balitang entertainment, Miss Universe CEO Ann Harakultatip ginpanaugan sang warrant of arrest sang Thai court. Sa balitang extra special, bana sa Germany, nagbayad sang lalaki nga magapabusong sa iyang asawa. Alas 6:14 na sa aga, Sir Alan Calvo, Ma'am Terry Grace, kaya Ma'am Celine Supi Calvo, si Ma'am Celine kayom-yuhom gido. Sir Dan lapat ha Calvo sa Maribo yung Dueñas. Habi magtimpla na, healthy nga kape ha, DTX Premium Coffee. Available sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay City Branch, Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawood, Pasay City. Pastor Bobby Iriman, Professor Luis Saldivar, Sir Jerdwin Dongor, Tita Nilda Laluyan Laison, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Anan Balboa sa Barangay Pagasan Enrique, kay Ma'am Nini Matiliano sa Panay Capiz, Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaiz, Ma'am Perly Ulipan, Ma'am Emilita Posadas Casipe, kaya Security Guard Sir Leonilo Acopio. Sir Leonilo Acopio sang Iloilo Supermart, Tagbak Haro. Nagapamatigil si Sir Leonilo Acopio. Thank you, sir. God bless. Yes, si James Carvilles, Joshen, Gis Ricabar, kay Arnold Cantomayor Katahom, Beth Idalilla, Emilia Tabaya, JD Di Paul Braga. Pangapena, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics para sa Healthy Tummy. Klinika Spore Biotics ginbuyagyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagintuyo sila nga i-blackmail o kon pahugon sang abogado ni anay ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co. Suno sa Presidente, ginpalapitan sila sang kampo ni Ko kaginambalan nga kung hindi pag-i-cancel ang passport ni Ko, hindi na ini magpagwa sang isa pa ka video. Kinatagan pagtamod sang Presidente nga wala siya nagapakignegosasyon sa mga kriminal kagin pamilit nga hindi siya mag-isol sa anuman nga pressure o kon na pagpamahog. Kinatagan pagtamod sang Presidente nga bisan magpagwa pa sang video sang tanan nga kabutigan si Ko kag i-destabilize ang gobyerno, kinasiguro niya nga ma-cancel ang passport sini kag hindi na makapalagyo sa hustisya. Si Presidente Marcos Jr. Sinapitan po kami ng abogado ni Saldico at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Saldi, makakansela pa rin ang passport mo.
hindi ka na makakatakas sa hustisya. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:15 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinatulong sang DTX Coffee Mix. Sa imo nga pagpamahaw sa sining nga oras, Manong Boy Berhamin dira sa Rojas City, Capiz, kami Evangeline Aposaga Arorong, kami Melia Tabaya, Sir Leonilo Acopio, pangape DTX Coffee Mix. Isa kadako nga kadalagan para sa West Visayas State University Main Campus matapos makabalhag sang 36 ka top notchers sa November 2025 Nursing Licensure Examination. Kagduha diri ang rank 1 sa results sa subong lamang nga aga. Nagpanguna si Johanna Marie Gerardo Acevedo, tumandok sang Aklan, kag George Wilson Ran Escordial, tumandok sa Miag-Aw Iloilo nga nakakuha sang 93.80% rating sa Pasinawan. Nakabalhag ang West Visayas State University sang 100% passing rate. Amuman ang Central Philippine University o kon CPU, 40,692 sa kabugusan nga 45,192 ka examinees ang nakapasar sandig sa result sang Professional Regulations Commission o kon PRC. Las 6:17 sa aga, sa iban pa nga balita lokal, ang balita ginadulong sang ascorbic acid Mighty C. 85 ka mga balay sa Western Visayas ang nakalaguba bangod sa epekto sang Bagyo Verbena. Base sa data sang Office of the Civil Defense sa Western Visayas, 80 ang partially damaged kag 5 ang totally damaged. Sa Capiz, 28 ang partially damaged, 7 ang partially damaged sa Iloilo, 48 ang partially kag 5 ang totally damaged nga balay sa Aklan. Naglabot sa 11,600 ka pamilya ukon 35,855 ka mga tao ang affected sang Bagyo Verbena sa Kabisayan nakatungdan. Sa kaangot nga balita lokal, masobra isa kagatos nga tawo sa syudad sa Iloilo nahalitan sang bagyo. K5 Jenica Uyunan sa report. Kapin isa kagatos ka mga individual ang apektado sa pagpanalasa ni Tropical Depression Verbena diri sa Iloilo City. Ini ang base sa report sa Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO. Sa datos, naglabot sa 117 ka mga individual ang naapektuhan o 32 ka mga pamilya gikan sa Barangay Kalubihan, Haro, kag Ingore, La Paz. Samtang 31 naman ka pamilya ang temporaryo nga gin-evacuate. Angot sini nagdangat naman sa 34 ka barangay ang ginbaha kasunod sa pagtupa sa mabaskog nga ulan. Wala naman nagtugas sang dakoong kahalitan ang Tropical Depression Verbena diri sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sa Iloilo inis kay K5 Jenica Uyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang Ito ka mga balay sa probinsya sang Iloilo naguba bangod sang Bagyo Verbena. Yari ang report. Sa Lambunaw, Iloilo, sa piyak sinisuno sa natungdaan mula sang dako nga halit, nagdangat sa mga 7 ka mga balay sa probinsya sang Iloilo ang nagkalaguba bangod sang sige-sige nga ulan tugas sang Bagyo Verbena. Sino kay Mia Resano ang spokesperson sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. 3 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nakarecord sang damage sa mga balay nga ginakipan sang Lambunaw, Mina kag Leganes. Dugang pa ni Resano, 5 ka mga balay ang partially damaged sa Leganes kag Mina, samtang 2 naman ka mga balay ang totally damaged sa Lambunaw, Iloilo. Sa piyak sinisuno sa natungdaan mula sang dako nga halit nga ginbilin ang mga bagyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita. Las 6:20 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang DTX Premium Coffee. Ginahangkat sang kahublagan kontra korupsyon o kon KKK ang Iloilo City Government nga imbisigaran kag mangin patas may kangtanan sa reklamo nga pagbuhin sang barangay officials sa syudad sang assistance sa 4 individuals in crisis situation nga nabaton sang ila mga pumuluyo. Sino kay Elmer Foro, isa sa committee head sang KKK, dapat may manabat kag mauntat na ini kon
mapamatud-an nga matuod dugang paniforo hindi man makatilingala nga halin sa national government padulong sa local government kamang official sang barangay may anomalya rason nga nagaantos ang mga ordinaryo nga pumuluyo base sa reklamo sang pila ka benepisyaryo sang AX gikan sa Department of Social Welfare and Development. May 8,000 pesos kag may 9,000 pesos nga ginbuhin sa ayuda nga 10,000 pesos. Sa kaangot nga balita lokal, ginpasalig ni Councilor Rex Marcos Sarabia nga mangin patas kag transparent ang mga investigasyon sang Iloilo City Council. Pananglitan may ara sila sang mabaton nga reklamo gikan sa mga benepisyaryo nga ginabuhinan ang ila ayuda gikan sa Assistance for Individuals on Crisis Situation o kon AICS sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Sunod kay Councilor Sarabia, ang Blue Ribbon Committee Chairman sa Iloilo City Council, ginpayag sini nga ang Iloilo City Council ang independent body kag transparent apisar nga nagikan sa nagkalain-lain nga partido. Dugang pa sa natungdan nga mangin bukas sa publiko kung anuman ang magwa sa ilang nga investigasyon. Ginpayag pa ni Sarabia nga kung hindi magustuhan sang publiko ang desisyon sang konseho, sarang man sila nga makafile sang reklamo sa korte, presidente kag ombudsman. Naibaluan nga pila ka mga benepisyaryo ang nahadlok magpalabot sa ilang concern sa Iloilo City Government bangod nga nagkakahangaw nga balikan sila sa mga barangay official nga ila ginareklamo. Las 6:22 sa aga, oras dulong sang DTX 500 para sa manami nga kaon kag tulog. Normal nga blood pressure magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Nakahanda si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang nga atubangon ang kaso sa proper forum matapos na ulamid ang pangalan sa flood control anomaly. Suno sa kongresista, matinlo ang iya konsensya kag kumpiyansa nga magagawa ang kamatuuran. Dugang paniang sa iya 3 ka tuig nga pagserbisyo sa publiko, wala sinigin gamit ang posisyon sa gobyerno para sa kaugalingon nga interest. Pahayag pa sa opisyal, hindi sini masalangan nga pasipalahan ang pagsalig sang publiko sa iya bilang tiglawas sang party list pumalin sang tuig 2022. Nahibaluan ang 8 ka kongresista nga ginrecommend sang Independent Commission for Infrastructure kon ICI nga kasuhan angot sa anomalya amos anday anay Representative Elizalde Salcedo Co, Congressman Edwin Guardiola, Congressman James Jojo Ang Jr., Congressman Journey Nisay, Congressman Agustina Pancho, Congressman Joseph Lara, Congressman Francisco Matugas, kag Congressman Noel Rivera. Sa dugang pa nga balita lokal, damage sa flood control project sa Banosang Dumangas nagdako pa ang kasunod sang asod-asod nga pag-ulan. K5 Kim Kaluyo sa report. Nagdako pa mga ka-K5 ang porsyon no sang sining dike diriya sa may sitio Tabukan, Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo nga narumpag no diriya sa area. Nagdako pa ang damage sa ginatawag nga new dike sa sitio Tabukan, Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo kasunod man sang asod-asod nga bagyo nga naglabay. Sa pagpangusisa sang K5 News Team sa lugar, may nahulog na nga lalaki sa area matapos nag-collapse ang duta nga ginalaktan sini. Sa riin maswerte nga wala man ini natamaan. May pila ka mga heavy equipment sa lugar. Apang base sa pila ka residente, tubtob pa lamang sa pagtulutan-aw o kon pagtsekyar ang nahimo sa mga natungdan sa area. Ginakabalakan sang mga ini nga maglapad pa ang maab-ab nga duta sa riin, delikado na para sa mga residente ilabi na sa mga kabataan. Kun madumduman, una na nga narusdak ang ginabanta 200 metros nga porsyon sang daik sa tuong Oktubre tuig 2025. Una na nga ginpahayag sang 2nd District Engineering Office sang Department of Public Works and Highways sa DPWH nga wala pa na turnover sang kontraktor nga Mersa Construction ang 76 million pesos nga project, rason nga ila pa responsibilidad o kung katungdanan ang nasambit nga damage. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 6:25 sa aga, oras kinatulong sang D3 Bayo. Ginalauman nga magaugyon ang 20,000 ka mga tao sa hiwaton nga protesta bato korupsyon sa siyudad sang Iloilo sa Domingo, Bonifacio Day, Nobyembre 30. Sunod kay Elmer Foro,
Isa sa committee head chairman sang Kahublagan kontra Korupsyon o KKK ang mga pumalasakop ang gikan sa nagkanilain nga grupo o organisasyon magatipon sa Haro Public Plaza kay marcha padulong sa Iloilo Provincial Capital sa diin hiwaton ang konsyerto. Ipabutsag sa protesta ang lapnagon nga korupsyon sa gobyerno. Ilabi pa nga wala man nakalawas ang pangalan sang pinakamataas nga official sang pungsod nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginaagda sang grupo ang publiko nga magpasakop sa kahiwatan. Sa dugang pa nga balita lokal, mahimo na nga ma-access sa mga dialysis patients sa probinsya sang Iloilo ang hemodialysis services pagi sa dialysis centers ngay tukod sa mga ospital sa nagkalain-lain ng mga distrito sa Iloilo Province. Ang construction sang dialysis centers ang patigayunon paagi sa public-private partnership sa tunga sang Iloilo Provincial Government kag AC Healthway Medical Network nga may katuyuan nga mapasangkad pa ang hemodialysis services sa probinsya. Suno kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr., 8 ka dialysis stations ang inisyal nga mag-operate sa kada center agud nga masabat ang kakulang sang dialysis service sa bugos nga probinsya. Dugang pa ni Defensor, mahatag ang provincial government sang lugar para sa dialysis center sa mga ospital compound nga pahamtangan sang equipment samtang ang operation kag ang management siniyang itugyan naman sa pribado nga kumpanya. Naimaluan nga ang Memorandum of Agreement ang tigayon na pirmahan para sa partnership sang Iloilo Provincial Government kag sang AC Healthway Medical Network. Alas 6:27 sa aga, oras kinadulong sang DTX Premium Coffee. Sa imo nga pagpamahaw, Ma'am April Dave Buni, kay Tita Nilda Laluyan Laison, kay Manang Merlinda Labadia, ipadulundo ng healthy nga kape ha, DTX Premium Coffee. Ma'am Cecilia Ismanel, kay Ma'am Rose Libuna Losanyes, Serenante Palek. 3.5 million pesos ang ginpain nga pondo sang Iloilo Provincial Government para sa opening of lights sa Capitol sa December 5, 2025. Suno kay Iloilo Governor Arthur Rivera, Defensor Jr., naga-prepare na ang General Services Office o GSO agud maplastar na ang mga disenyo kag iban pang Christmas decoration gagamiton sa among annual event sa Kapitolyo. Dugang pas ang gobernador magluwas sa opening of lights, lauman ang fireworks display kag food festival nga magakompleto sa Christmas feels sa amo nga kahiwatan. Sa dugang pa nga balita lokal, nagpanumpa na si Iloilo Governor 3rd Officer Jr. bilang chairperson sa Regional Peace and Order Council o ARPOC para sa Western Visayas. Ang oath-taking ang gin-administer ni Department of the Interior and Local Government o kundi LG Secretary Juanito Victor Remulla nga mo naman ang National Peace and Order Council Chairperson. O po ni Defensor nga nagapanumpa sa among katungdanan ang mga bago-pili nga ARPOC Chairperson sa Vice Chairperson sa diin. Ang Second Joint National Peace and Order Council meeting para sa 2025 ang ginpatigayon sa New Provincial Capital, 13 Martires City, probinsya sa Cavite. Upod man sa nasabit nga meeting, sanday DILG Region 6 Regional Director Juan Jovian Ininyero, Philippine Army 3rd Infantry Division Commander Brigadier General Michael Samson kag Philippine National Police Region 6 o Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan. Las 6:29 sa aga, oras kinadulong sang DTX Beauty Soap. Nagpatawag sa hearing ang committee ni SK Provincial Federation President Isara Aldiger Javier agot talakayon ang gin-propose nga ordinansa nga may katuyuan nga magtukod sang kabataan kontra druga kag terorismo o kon KKDAT. Suno kay SK Federation President Javier, kung mapasar ang ordinansa, ang KKDAT magapili sang mga opisyal sa kada barangay, banwa kag sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Dugang pa sang SK Federation President, ang mga mapilian nga mga opisyal ang kilalahon bilang KKDAT Federation Officers nga amo ang magasulong sang tanan nga programa batok terorismo kag druga sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, wanted person ginserbahan sang warrant of arrest sa banwa sang Batad. K5 Reggie De Mayo sa report.
Nangin madinalagon ang ginpatigayon nga operasyon sang Batad Municipal Police Station Tracker Team nga ginpangunahan ni Police Captain John Predic C. Padilla, ang officer in charge sang istasyon sa pagserbe sang warrant of arrest batok sa isa ka other wanted person nga ginkilala kay alias Boyet. Ang warrant gin-issue kag ginpermahan ni Honorable Kim Oliver P. Inuhas, ang presiding judge sang First Municipal Circuit Trial Court sa Balasan, Carles sang Hunyo 27 tuig 2001. Ang suspect ginakusahan sa kaso nga acts of lasciviousness nga may ginarekomendar nga piyansa nga 12,000 pesos. Naabdan si alias Boyet sa sulod sang Bureau of Jail Management and Penology o kon BGMP 6 District Jail sa Barangay Vista Alegre sa Banwa sang Barotac Vejo, kag didtuman gin-turn over kag ginserbihan sang waran sa mga kapulisan. Padayon ang kampanya sang Batad MPS sa pagdakop sa mga wanted persons agod maprotektahan ang seguridad kag katawhayan sang banwa. Ini si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Liga Balita. Magabiya o kon pag-sayluhon sa Antique ang Schools Division Superintendent o kon SDS ang SDO Iloilo nga si Dr. Ernesto Cervillon Jr. epektibo sa Lunes, Disyembre 1. Inagin confirm ni Cervillon sa K5 News FM Iloilo. Samtang magabulos naman sa nasabing posisyon ang Assistant SDS sa karon sang SDO Iloilo City nga si Dr. Ruby Therese Almension. Naibaluan nga si Cervillon ang tumandok sang probinsya sang Antique. Kumanumduman nagsugod ang iyang assignment sa SDO Iloilo sa tuong Mayo tuig 2023. Las 6:32 sa aga, oras kinatulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa Miagaw, Iloilo, konduktor nga nakadispalko sang kwarta, gintiro. Yari ang report. Mga ka-K5, konduktor sang jeep, ginplanuan, ginbantayan kag patyon sa Banwa sa Miagaw. Natukibang sa investigasyon sa pulis, may mga nadispalko nga kwarta. Yari ang detalye sa ato niyang balita. May record sa pagdispalko sa kwarta ang biktima nga si alias Bulldog, konduktor sa jeep nga nasapan matapos gintiro patay sa Barangay Bulakawi, Miagaw, Iloilo. Sandig kay Police Major Richard Lau, ang EPE sa Miagaw Municipal Police Station. Sa nakuha nila nga mga impormasyon, may pila ka mga nadispalko nga kwartang biktima sa Banwa man sa Miagaw. Apang hindi pa matumot kung sino ang mga initungod, nagapadayon pa ang ilang investigasyon. Samtang matapos ang profiling sa biktima, natumod yung may anay personal ini nga kahiligutanon kag ini ang ginalantaw nga anggulo sa kapulisan. Nagagawa man sa investigasyon, posible kilala sa biktima nga si Bulldog ang suspect nga nagluthang sa iya. Pahiyag pa, hindi pa matumod sa karon ng iban pa nga mga detalye bangod. Nagapadayon pang ilang pagtipon sa mga ebidensya pero wala sang record sa ilang biktima. Sa resulta sa autopsy, nakita nga may igo inisang bala sa nawala kag tuo nga abaga lagip na sa tuhod. Matandaan, alas 12:45 sang kaagahon Nobyembre 23, sang papuli ng kuntani ang biktima, apang pagpatakalaw na 15 sang kaagahon, diri nabatian sang residente ang 3 ka mga lupok suno sa pulis kag nasapwa na lang ang biktima ginabanta 3 kilometros ang distansya niya gikan sa iya nga motorsiklo. Tapos may lugar na kung saan malayo o pamalayo kag wala sa tao. Kag sa karon mga ka-K5, nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan agad niya matumod kung sino man ang may kahimuan sa krimen. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadudong sa inyo sa DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. Las 6:34 sa aga sa Balita Regional, ang balita ginadulong sang Mighty C. Crime rate sa Capiz nagtaas. Rochelle Ebron sa report. Nagsaka ang kaso sa krimen sa probinsya sa Capiz. Sandig sa report sa Capiz Police Provincial Office, sumugod sa bulan sa Enero tugtog Nobyembre 2025.
Sa interview sa K5 News FM Rojas kay Police Captain Maricris de la Cruz, Public Information Officer sang CPPO, iyagin pahayag particular diri ang kaso sang pagkinawatay ilabi na sa pagsugod sang Bearmans. Suno kay de la Cruz, magluwas diri wala man nagtaas ang iban nga kaso sang krimen. Lauman man sunod diri nga ang syudad sang Rojas ang makabing nga crime prone bangod kaladtuan ini sang kadaman ilabi na ang mga dalagko nga malls, merkado kag iban pa. Agud mapabilin ang kalinong kag dalayon mapanubo ang krimen sa Capiz, padayon ang ila pagpatuman sa mga checkpoints, pagpahamtang sang kapulisan sa mga pampubliko nga lugar, partikular sa bulutuan, simbahan kag merkado, ilabi na subong nga nagadata ang pagpamahog ukon bomb threat sa nagkalain-lain nga lugar. Para sa Balitang Regional, ini si K5 Maria Rochelle Dianon Ebron. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Sa Antique, anom kabanwa mga pasakop sa Malay ati competition sa Binirayan Festival. K5 Eileen Taroha sa report. Redyan sa 6 ka mga banwa sa probinsya kang Antique ang magapartisipar sa Malayati Competition na Binirayan Battle of Festival nga pagahiwatan sa Disyembre 20, 2025 kadengan kang Binirayan Festival 2025. Sa ginhiwat nga press conference, ginpahayag ni Mr. Celestino Dalumpinas IV, ang volunteer coordinator kang Provincial Tourism Office, nga diyang pagaintrahan kang banwa kang Libertad, Tobias Fournier, Barbasa kag Darwa ka tribo sa Sibalem, samtang gina-finalize pa ang banwa kang Lawaan. Makabaton kang 500,000 pesos ang champion, 400,000 pesos naman ang first runner-up, kag 300,000 pesos ang second runner-up, samtang 200,000 pesos naman para sa consolation prizes. Namanaan nga redyan sa 1.9 million pesos ang ginpain nga pondo kang gobyerno probinsyal para sa nasambit nga kompetisyon nga pagahiwatan sa Disyembre 20. Kag balita regional, halinridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero Magbanwa. Para sa kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Sa K5 Network News, partido ng malinis na gobyerno magahiwat sang rally sa Subic, Zambales. Eileen Cuevas Sanchez sa report. Nakatakdang magsagawa ng malawakang peaceful rally ang grupong Partido ng Malinis na Gobyerno o PMG sa Subic, Zambales sa Nobyembre 30, 2025 bilang bahagi ng sabayang kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa. Layon ng aktibidad na ipanawagan ang pagwawakas sa katiwalian sa pamahalaan at hikayatin ng publiko na manindigan para sa malinis, makatao at tapat na pamamahala. Inaanyayahan ng PMG ang mga residente ng Subic at mga karatig bayan na makiisa at magsuot ng puting t-shirt bilang simbolo ng pagkakaisa at integridad. Bahagi rin ng programa ang dalawang sabayang motorcade, una mula sa Pamatawan sa Hilaga at ikalawa mula sa Naugsol sa Timog na parehong magsisimula ng alas 8 ng umaga. Magsasanib ang mga kalahok sa Kalapandayan Bridge bago magtungo sa Central Terminal na pamilihang bayan. Ang magiging sentro ng pangunahing programa pagsapit ng alas 9 ng umaga. Giit ng PMG ang pagtitipon ay sama-samang panawagan para sa transparent at makatarungang pamamahala. Hinimok din ng grupo ang mga dadalo na panatilihin ang kapayapaan at disiplina upang maging maayos at matagumpay ang aktibidad. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, the super antioxidant. Ako ang inyong tagapagbalita, Eileen Cuevas Sanchez para sa Kampiyon na Himpilan, Kampiyon sa Balita, sa Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Sa Negros Oriental, motor na kabunggo sa salakyan, duha, Pilason, K5 Rufa de Veros sa report. Sugatan ang isang driver at ang kanyang backrider matapos aksidenteng bumaga ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa isang nakaparadang sasakyan sa National Highway Barangay South Blason, Bakong sa Negros Oriental bandang alas 12:25 na madaling araw kahapon, Miyerkules, Nobyembre 26. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, ang Toyota pickup na pamamay-ari ng isang 49 anyos na lalaki ay nakaparada sa National Highway sa Barangay Poblacion habang binabaybay ng motorsiklo na minamaneho ng isang 29 anyos na lalaki
ang kahabaan ng National Highway. Aksidente itong bumangga sa nakaparadang Toyota pickup dahil hindi niya umano napansin ang nasabing sasakyan. Napag-alaman na nasira ang kaliwang bumper ng pickup, habang ang driver ng motorsiklo at ang kanyang back rider ay nasugatan din. Dahilan kaya sila dinala sa Negros Oriental Provincial Hospital para sa medikal na atensyon. Bukod pa rito, dinala ang driver ng pickup sa Bakong MPS at ang sangkot na sasakyan para sa wastong disposisyon at dokumentasyon. Balita, gikan sa K5 News FM Dumaguete, kini si K5 Rufa de Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawa sa Negros, K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Balitang National. 6:40 sa aga, Philippine Standard Time. Ang Balita National ginadulong sang Mighty C. Naglabot sa 12 billion pesos ang kabugusan nga assets ang gin-freeze sang Anti-Money Laundering Council o AMLA. Lakip ang 4 billion pesos nga air assets ni anay Congressman Elizalde Co. 3,566 ka bank accounts, 198 insurance policies, 247 kasalakyan, 178 ka real properties, kag 16 ka e-wallets. Ini ang gin-report mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunod sa Presidente nga umpisa pa lang ini, kag sa masunod nga mga inadlaw, mas madamo pa nga assets ang ma-freeze kag agud mabalik ang kwarta sa publiko. Dugang pas ang Presidente, ini ang iya pangako sa katawan nga mabalik ang ginkaawat nga kwarta. Ginbuyag-yag man sang Presidente nga ginpasa naman sang ICI kag DPWH ang mga ebidensya sa Ombudsman para sa recommendation nga magpasaka sang kaso nga plunder, anti-graft, bribery kag conflict of interest batok sa 8 ka kongresista nga tag-iya sang construction companies. Si Presidente Marcos Jr. Ngayong araw, yung AMLAC, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng 2 freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about 12 billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Saldico, ang value mga 4 billion. At bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3,566 na bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties, 16 na e-wallet account, at saka air asset na frozen na. Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people. Formal na nga gin-recommend sang Independent Commission on Infrastructure kon ICI kag Department of Public Works and Highways kon DPWH sa Ombudsman ang pagpasaka sang kaso batok kanay anay Congressman Zaldico kag 7 ka iban pa nga mga mamalidhaw kong congressman nga naulamin sa masobra 1,300 ka mga infrastructure projects halin sa tuig 2016 tubtob tuig 2024. Kalakip sa mga kongresista nga ginpangkasuhan o kon ginapakasuhan ang Musanday Bulacan 2nd District Representative Agustina Dominic Pancho kag yan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas, Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera, CWS Portilist Representative Edwin Garjola, Oswag Ilonggo Portilist Representative James Jojo Ang, kag Pusong Pinoy Portilist Representative Hernie Jet Nisay. Kalagip sa mga kaso nga gina-recommend nga ipasaka amo ang plunder, paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, direct bribery kag conflict of interest. 6:44 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bayo, wala sang election offense si Senator Francis Guevara Escudero sang magbaton ini sang 30 million pesos nga campaign donation gikan sa isa ka government contractor. Ini ang decision sang Political Finance and Affairs Department sang Commission on Elections sa pagpamati sa kaso ni Escudero. Una na nga ginako sang kampo sang senador nga nagbaton siya sang 30 million pesos gikan kay Lawrence Lubiano, presidente sang Centerways Construction sa nagpadalagan ini sa atong 2022 elections. Bangod wala sang paglapas sa Omnibus Election Code, gin-recommend sang opisina nga hindi na pagpadayunon pa ang investigation.
Sa katapusan nga balita national, duha ka ano'y opisyal sa Department of Agriculture ang ginconvict ng Sandigan Bayan sa kaso nga graft angon sa ila ginaaligar kay labtanan sa 3.9 million pesos nga fertilizer fund scam. Ini matapos na pamatudan sa Sandigan Bayan Special 6 Division nga guilty beyond reasonable doubt sa anay DA Regional Director Joel Rudinas kag anay DA Accountant Claudia Artazo bangon sa paglapas ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bangon sa irregular nga pagbakal sang masobra 6,000 ka botelya sang liquid fertilizer sang tuig 2004 para sa Camiguin. Gipamatmatan sa Rudinas kag Artazo nga mapreso sang 6 tubulo ka tuig nga kapag kabilanggo kag hindi naman pwede nga mag-uyad sang anuman nga posisyon sa gobyerno. Las 6:45 sa aga, subong adlaw Huwebes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Kalinog Branch, sa Cosmart sa atubang sang McDonald's, kag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Pasay City Branch. Halong sa peke nga DTX 500 nga ginalibod sa kabarangayan, hindi ikaw magbakal dira, bakal direkta sa product centers Pasay, Kalinog, Miag-Aw, Cagaro, Iloilo City Branch agud masiguro nga original. DTX 500 Morning Newscast, Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadsulong sang Mighty C Klinika Spore Biotics kag 1 Calamansi Juice Powder. Sa Hong Kong, 13 ka mga tao ang patay lakip ng firefighter o kon bombero matapos nasunog ang residential complex sa Tai Po District, Hong Kong. Samtang sa report, 28 kaiban pa ang critically injured matapos nga madasig ang paglaptas ang kalayo paagi sa bamboo scaffolding sa 8 ka blocks. Ginpahayag ka nag-umpisa ang kalayo sa Wang Fuk Court Apartment Complex alas 3 ang hapon, November 26, kung saan nag-aistar ang 5,000 ka mga residente. Lakip sa napatay ang isa ka bombero, kung saan naglabot na sa masobra 7 kagatos ka mga bombero ang nagbululigay sa pagpalong sang kalayo. Sa katapusan nga balita international, sa Ethiopia nagtugas ang kanselasyon sa mga flights ang pagbugas ang abo matapos naglupok ang Haile Gubi volcano sa Ethiopia. Ang madamong nga abo halin sa bulkan ang naglabot sa Red Sea sa Oman, Yemen kag India. Naibaluan nga ang amo nga bulkan ng isa ka dormant nga sa isang bulkan nga sa karon gid lamang nang inaktibo matapos ang linibo ka tuig. Las 6:47 sa aga. Kung natrangkaso ka, tumarka D3 bayo ha. Blessed morning kay Ma'am Nelia Lagandaon Saldivar Inclan. Inday Nelia Saldivar Inclan sa Cavite, sa Laguna. Professor Louie Lagandaon Saldivar. Kay Ma'am Carol, kay Abiab Saldivar, kay Andeng kag Samantha. Pat! Good morning Pakol ba? Sherlan Sumido, kay Ma'am Robelin Bebeng Magtanong. Ma'am Bebeng Magtanong, good morning. Kay Sir Jari Villarin and Ma'am Estela Villarin sa Alamdani Estate Lapus. Kay Ma'am Aisha Ahmad, kay Sir Ronnie Patingo, and Ma'am Jo Patingo sa San Isidro Haro. Jay Bagyo, Ma'am Laura sa Magaysay. Nagsaka na sa 36 ang patay. As of latest count, bali Ma'am Laura, nagta mismo sa Hong Kong. Ma'am Laura, thank you sa imong update ha. Birthday greetings kay Joshen Gis Ricabar. Tulog pa siya. Ma'am Salva Garbilles, Edgar Badbadon, Gemma Criseli Sumido, Teresa and Marisa Sumido, IC Jane Vasquez Sarabia, Sir John Lee Sarabia, Bishop Don Guines, and Mami Cheng, good morning Day. Arturo Lilia, Lori Abadonio de la Cruz, kay Professor Luis Saldivar, Rolly Castro, Ma'am Remia Panes, Arturo Lilia, April Dave Bunye, Maria Cecilia Fujimoto Ismanel, Tita Ambing Baez Kabasa, Sir Liam Will Zapanta, kay Sir Jack Mateo, Ma'am Bebeng Mateo, kay Ma'am Dorothy Bacalangco, and Ma'am Marilyn Antiquera, sa Sanawan Molo. Tumarka mo D3 bayo ha. RB Chris Caceres, Ma'am Laura sa Magaysay, James Campbell Militar, Larry Praso. Good morning Sir Larry Praso, kay Sir Andy Ligada Calise, kay Sir
Butler sang Light of Glory Taxi Avanza 11. Good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500. Nagatap na sang cancer, stroke kag diabetes, magtumar adlaw-adlaw DTX 500 effective. Ginpalawig sang Department of Agriculture ang moratorium sa pag-import sang molasses tubtob Marso 30, 2026. Ini nga desisyon ang base sa recommendation sang Sugar Regulatory Administration akon SRA matapos nga na-report nga may masobra 200 metric tons nga lokal nga stock nga bastante para sa kinahanglanon sang pungsod. Katuyoan sini nga maprotektaran ang mga mangunguma kag millers. Posible pa nga palawigon ang moratorium depende sa kadamuon sang lokal nga stocks. Sa reference rate, 191 pesos and 66 centavos ang Kuwaiti dinar, 152 pesos and 98 centavos ang Omani Rial, 82 pesos and 96 centavos ang Jordanian dinar, 77 pesos and 59 centavos ang British pound sterling, 66 centavos ang Lebanese pound. 58 pesos and 89 centavos ang United States dollar, 77 pesos and 54 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 57 centavos ang Hong Kong dollar, 72 pesos and 94 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 77 centavos ang Canadian dollar, 45 pesos and 27 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos and 8 centavos ang Australian dollar, 156 pesos and 25 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 70 centavos ang Saudi Riyal, 45 pesos and 10 centavos ang Brunei dollar, 1 peso and 82 centavos ang Thai baht, 16 pesos and 3 centavos ang United Arab Emirates dirham, 68 pesos and 15 centavos ang euro, 8 pesos and 31 centavos ang Chinese yuan, 10 pesos and 94 centavos ang Brazilian real, 9 pesos and 12 centavos ang Denmark kroner, 14 pesos and 25 centavos ang Malaysian ringgit, 33 pesos and 9 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 76 centavos ang Norwegian kroner, 6 pesos and 18 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 87 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Sir Tristan Wyatt Gulay, ay Sir Loreto Aliado, Sir Ruben nagapangape sa Lalay Itere, dira sa tubang sang City Hardware sa Sambaga Haro. Ma'am Ludi Gulilaw, Ma'am Ludi, good morning. Kay Manong Imbong Siloberes, Danilo Siloberes, Tita Tessie Barrio Siloberes sa Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo, Sir Charlie Libuon sang Candida Farm and Prayer Resort, naga-timol-timol subong sang healthy sausage kag chicha corn. Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Rose Libuna Losanyes, Professor Luis Salivar, Ma'am Nelia Inclan, good morning. Sa ato nga balita sa hinampang, igapadayon ni Eldrew Yulo ang iyang training sa Japan matapos ang iyang kampanya sa 3rd FAG Artistic Gymnastic Junior World Championships. Ginpahig sang iyang coach nga si Raylan Capellan nga magabalik man sa pungsod si Eldrew sa Disyembre 29. Samtang yara sa Japan, magapaidal mini sa paghanas kay Japanese coach Monihiro Kugimiya. Sa Japan man siya magapaayos ang injury sa iya natuong nga buko-buko sa iyang nga iya na angkon sa nagligad nga torneo. Sa karon, mayara sang target sila nga torneo nga natala ng pasakupan sang mas bata nga yulo. Mga ginikanan, kabataan nyo para healthy, balay hindi pagtrangkasohon. Ma'am Maria Delia Elbanbuena, Ma'am Delia Elbanbuena sa Hong Kong, good morning. Ma'am Debbie Joy Gallinero and Sir Odi Gallinero. Sir Odi Gallinero kay Sir Vicente Abunyawan sa Hipodromo City proper.
kay Sir George Jucampo, Sir Robert Diaz, Sir Danny Agpalo, Juji Borbano, Imbong Siloberes, Felix Ingson, Kim Hiroso Panes, fiesta sa Sitio Tinibawan, Barangay Maasin, Pasay City. Blessed morning kay Ma'am Lynette Salvelia Puniel, Ma'am Lynette Puniel, and Sir Jimmy Pagado Gardoses, Agdahon, Pasay City, and Ma'am Jimmy Rose Gardose, Juji Borbano, Felix Ingson, good morning. Ginpapanaugan sang kota sang warrant of arrest ang anay CEO sang Miss Universe nga si Anne Hakrahutatip matapos nga wala ini nagpakita si hearing sang verdict sa iya kaso nga may kangtanan sa fraud nga nagalakip sang 30 million Thai baht o kon 54.6 million pesos. Mangod sa ini ginhunahuna sang South Bangkok Criminal Court nga posible may tuyo ini nga likawan ang kaso. Naibaluan nga nagumpisa ang tanan sang nag-file sang kaso nga joint fraud si Dr. Rawiwat Mashmadol matapos sa JKN Global Group Public Company Limited kag Jakafong Hakrahutatip nga amo naman ang defendant sang amo nga kaso. Kian Cruz, good morning B-Boy Bakason. Good morning also kay Ma'am Evelyn Somblingo Erecre, Joseph Di Sena, Ma'am Tersila Ongkay Di Sena, Ma'am Annalyn Panes Agravante, Director Kirby John Agravante, kay Kate Hernade, congratulations for passing the nursing board exam from your daddy, Sir Leo Lacson Espera Hernade sa Putotan. Nagapamatigid si Ma'am Herjane Bautista Mateo. Ma'am Herjane Bautista Mateo, good morning. Ma'am Alice Cachuela sa Agdahon, Pasay City. Ma'am Lynette Poniel kay Sir Jerry Poniel sa Sablogon, Pasay City. Ma'am Sinaida Gaso Poniel kay Sir Ray Castro. Mr. Vlogger yan sa Pasay Bus Terminal. Sir Dan Calvo, Professor Luis Saldivar, good morning. Ang balitang extra special ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Sa Germany, nagpasaka sang kaso ang lalaki, 29 anyos. Sa Stuttgart, Germany, batok sa ila kaingod nga iya ginbayaran agod pa busongon ang iyang asawa. Apang wala man makapabusong matapos ang 72 ka sessions. Nag-decide si Dimitrios Sopoulos nga pahulidon sa ila kaingod nga si Frank Maus ay asawa nga si Trot. Bangod baog siya kag wala sang ikasarang nga magpabusong. Sinapahayag nga nagapakigilawas ang asawa sa ila kaingod nga si Moose 3 times a week. Ang baylos ang bayad nga 2,000 euros agod magbusong ang babayi kag makaangkon sila sang anak. Apang makaligad ang 6 ka bulan o kon 72 ka sessions, wala mga nagbusong ang babaye. Kabangdanan ginhambala ni Sopolo si Maus nga magpaidalom sa medical check-up kag didto natukiban nga baog man gali. Ang ilang nga kaingod, palhok man palhok. Kag diri napaako nila ang asawa ni Maus ngang ila duha ka bata ang hindi man iya kundi bata sang babayi sa iban nga lalaki. Bangod dirigin pamilit ni Sopoulos nga manduan sang korte si Maus nga ibalik ang iya ginbayad bangod wala sini matuman ang ila kasugtanan nga pabusongon ang iya asawa. Harel Ann Lilia alam lang ang pangabuhi dyan. Jinray Siman Nini Imbi Elviro Lecon Avero and Tita Nida Ferolino Avero kay Tita Nilda Laluyan Laison Manang Berlinda Labadia kay Ma'am Debeng Robelin Magtanong, good morning. Amazing grace, how sweet the sound. Ang tanan nga nagasimba sa sapat kag sa iaribulto kag nagabatmon sang marka sang sapat sa ila agtang o kon sa ila kamot makatilaw gid sang kaakig sang Dios kag silutan gid sila sa nagadaba-daba nga asupre samta nagatanaw ang mga anghel sang Dios kag ang karnero. Whoever worships the beast in his image and receives the mark of the beast on his forehead or on his head,
he too will drink of the wine of the wrath of God, mixed and diluted into the cup of his anger, and he will be tormented with fire and brimstone, flaming sulfur, in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Revelation, ukon pahayag 14, versikulo 9 kag 10. Kung gusto mo nga magmaalamon, dapat magtahod ka sa Diyos. Kung ginakilala mo ang balaan nga Diyos, may pag-intiende ka. The reverent fear of the Lord, that is worshiping Him and regarding Him as truly awesome, is the beginning and the preeminent part of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding and spiritual insight. Proverbs 9 verse 10, Hulubaton 9 versikulo 10. This is the Word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang oras impunto las 7 sa aga, oras dulong sang Mighty Sea. Magpamati sa Health Alert, Ted Aujero Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.